Sa pagprepararas ng pagkaon magluwas sa sabor, importante man ang presentasyon. Pareho sa jelly art cake nga himo sang Ilongga architect nga si Myrell Sianson. Ang iya obra, hindi simple lang ang jelly cake, kundi tungod sa iya pagtinguha nga ini ang manginlain sa iban. Iya gintun-an ang paghimo sang disenyo. Ang iya produkto magluwas nga manamit na, makalingaw pa sa mata sang customer. Amo gani nga sa sulod sang pila pa lang kabulan humalin sang ini ang iya ginsuguran. Ini ang madasig nga natalupang dana. Mga kapuso, nakakita na bala kamo sang jelly cake nga tungod sa design sini daw kanami na lang tulok-tulokon tigaylong nga kanon. Ini ang tungod sa art nga ginahimo sa sini nga cakes. Kag isa ka Ilongga ang eksperto sa sini nga estilo. Para istoryahan tang iya creations, let's welcome Miss Myrell Sianson. Good morning, Myrell, kag welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning, Kate, and good morning sa mga kapuso. Myrell, you are an architect by profession. Paano ka nalinya sa paghimo sang jelly cakes? Well, it was actually during my review while I was studying that I started making jelly cakes. And kumbaga, I was procrastinating by cooking and baking. And it just so happened that ang birthday sa mom ko a week after sang board exam. So I wanted to make a gift na mahatag ko agad sa iya sa birthday niya. Wala na ko na time magbakal sang gift. So amo na akong gift sa iyang jelly cake. If I'm not mistaken, ikaw ang una kag solo nga naga-promote subong sang jelly art cake sa Iloilo City. Ano gid ang tawag sa imo mga obra o kung disenyo? Well, online, ang tawag sa iya is 3D jelly art cakes. And tawag ko, jelly art cakes man. 3D jelly art cake. Paano mo naman gintun-an ang paghimo sang jelly art cake? Gin-eskwelahan mo gid bala ini? Wala. No, Kate. Ano lang, I researched, I've seen ang jelly art cakes mga years na. It's been years na I've seen online. And gusto ko matry. And it was only during sa review ko, try mag-learn. So, nag-research ako, nag-trial and error, and again, more research, more practice. Until na nakuha ko. Can you share with our Kapuso viewers kung ano ang proseso sa pag-prepare sang isa ka jelly art cake? I make the clear base layer, and it usually takes a few hours to make the clear base. I leave it to harden, and then once it hardens, that's when I could finally decorate the cake. It usually takes minimum around 30-40 to 1 hour and a half to decorate the cake and make the base layer, but this time I add cream to make it white. And yeah, that's it. Kadto kita sa gusto gid mahibaluan sang aton nga mga kapuso. Tagpilang isa ka jelly art cake kaga ano ang naga-determine sa presyo sini? Price for the smallest, which is the heart, the 6-inch heart, that's 350 pesos. And then ang large one, as of now, the 8-inch round, it is 750, and that's the base price. With letters, there's an additional 50 to 100 pesos. I believe nga sa mga gusto magpahimo, may designs ikaw nga gina-present. Pero naga-customize ka man bala based sa kagustuhan sa imong mga kliyente? Is it possible as of now? Yes, I customize based on my request, my preference ng customer. Pero that's usually only flowers lang. Limited only to flowers because may ara akong mga customers nga request nga mag-add sila cars or mga teddy bear, mga other elements ba lang. As of now, hindi pa naman pwede ma-include, hindi pa naman ma-incorporate. So for now, customize, limited to lang for the letters and the flowers itself, the flower design and the colors. Paano mo gina-market ang imong nga produkto? Paano ka matultulan sa mga customers? We have a Facebook page, Tom's Jelly Art Cake.
But as of now, we don't advertise. Ang ginobra namin rely na lang kami yan is sa word of mouth. Pero kung sino ba lang nakabati or may nakakita or if may relatives sila nga nakabakal, dra kami rely yan sa advertising. Kaya hindi ko kaya mag-cope up sa orders if damo may mabakal. Sa mga interesado man mag-venture sa imo subong nga business, ano ang advice nga pwede mo mahatag sa ila? Research kit. Research, and that's how I did it, man. It took a month to get a reliable recipe. Kaya wala actually recipe na straightforward online. So, research, a lot of practice. Myrell, thank you sa time nga ginhatag mo sa amon sa liwat. Good morning! Shout out sa Perfect Girls sa City Hall and sa Sianson and Villa Cruces family. Thank you. Happy New Year and God bless. Kapuso and to my customers, man. Thank you. Duga nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.